Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! May mga kalisdanan, may mga kapiyutan, mga problema. Kita sa gihapon, kinapaligon, kaginapasalig, sang kaayo, kagatutom, sang aton, mahal nga Ginoo. Kagaamoy na ang aton gid, maligon, kaginadampigan, kaginasaligan. Nga siya, wala gid, nagabaylo sa pagtatap, kag paghalong sa aton tagsa kabuhi. Kamusta na mga utod, kagabian, kabay pa, yara gid kamo sa maayo nga kaimtangan nga sa diin kita nagapadayon sa pag-atubang ukon sa pagdumog, pagrisol sa sining pandemic ng COVID-19. Kag ini nagadala sa aton sang kasubo, kakugmat, kahadlok bangod sa sining mga nagaabot naman nga mga variant no sa subong. Wala ako nagasalig nga ang aton kaimtangan sa gihapon no nagahalong kita kag kabay pa nga ang aton pagsalig sa Ginoo padayon nga ginahimo naton kag nagapangamuyo kita adlaw-adlaw. Siya lang gid no ang aton Ginoo mo lang gid ang aton dalangpan, aton kusog kag aton masanag nga paglaom. Aton gid gina kasubo nagabatsyag kita subong no sang nako gid nga kasubo kagayhang kalisdanan bangod sang pagtaliwan sang aton nga mother-in-law si Mrs. Melchorita Nining Valdez nga sa dina mo ning asawa ni Pastor Joel Valdez kag sadtong kinalikdan nga bulan August 11 gina
admit namon siya sa hospital and almost a month kami dito. Kami September 11 and then nakapuli nagtinir 11 days ang last September 22 siya gintawag sang Ginoo kag sa kami may ara man nga kalipay kag kasiguruhan that she is now in the arms of her Creator, enjoying and singing upod sa iya nga manunubos nga si Kristo Jesus. Mga utod, haluya kita magpamalandong sining mga dinalan nga mabasa naton sa daan nga kasulatan. Ini siya mga panalambiton kung sa English pa ni Lamentations chapter 3 verses 19 to 26. Basahon ko ini sa Hiligaynon, hambal diri sang tagsulat. Kung magpanumdom lang ako sang akon kasakit, kag sang akon pagdalang-dalang, mapait kag masakit. Nagapanumdom ako sing masunson sini, kag nagpanglangluya ang akon espiritu. Pero ang paglaom nagabalik kung madumduman ko ining isa kabutang. Ang gugma kag kaluoy sang Ginoo nagapadayon sa gihapon. Bag-o kaangay sang kagahon, patod kaangay sang pagbutlak sang adlaw. Ang Ginoo amo ang tanan sa akon, kagani nagalaom ako sa iya. Ang Ginoo maayo sa tagsa-tagsa nga nagasalig sa iya. Gani labing maayo para sa aton ang maghulat ting mapailubon sa paghulat sa iya sa pagluwas sa aton. Mga utod, isa ini kadinalan sang pulong sang bulan kasulatan nga nagahatag sa aton sang dako nga kasiguruhan, assurance kag paglaom nga sa tunga sa nga aton mga kalisod, kalisdanan ayan sa mga problema. Ang Ginoo ang iya nga katutong kag kaayo bago adlaw-adlaw. Mga muyo kita, gamanan kag halangdong nga Dios sa amon tagsa ka kabuhi. Nagapangabay kami nga ikaw gid magtamod sa amon subong samtang kami magapamalandong sang imo mga pulong. Itugot o Dios nga ang mga kanang-kanimo, mga abyanamon nga nagapamati sa sining programa niyan maka pamalandong upod sa amon. Kag bisan pa man makabaton kami Ginoo sang imo pasalig, sang imo promesa, sang imo nga bulig nga samtang kami Ginoo ayhan ginakulbaan, ayhan may mga kasubo kag mga kalisdanan, may mga problema, may mga kapungaw nga gina-eksperyensya. Ang imo Dios balang espiritu magahatag sa amon sang masanag nga paglaom. Kag bisan pa man samtang kami nagalakad sa sining madulom nga kagabihon sang kalisdanan, maghabutlak Ginoo ang masanag nga adlaw. Ang imo pulong naghambal nga ayhan ang paghilibion magatinir lamang sa kagabihon hasta sa kagabihon kag ang kalipay kag kasadya magabot sa kaagahon. Yes, indeed, Heavenly Father, amon gid ini ginasaligan kag amon gid o Dios kinapatihan that weeping will stay for the night and singing and rejoicing will come in the morning. And so, Heavenly Father, nagapangamuyo gid ako nga ikaw padayon sa pagduaw sa panimalay nga nasuban nga sa diin ang ilang mga palangga nagtaliwan, ang ilang mga misyon natapos na kay ikaw nagtawag sa ila. I pray, Heavenly Father, that your comforting presence be upon them kag ang imo promesa sustain Ginoo sa ila kag ang masanag nga paglaom ihatag mo o Dios sa ila. Kay kami Ginoo natagaan sining kasiguruhan bisan pa ang manunubos namo nagsiling, I am the resurrection and the life. Inatulok namo o Dios nga kami may sa pangabuhi namon diri sa kalibutan may ara ikaw nga appointment sa tagsa-tagsa sa amon. And so I believe, Father, at this moment, please itan ay Ginoo ang imo maluluyo na kamot sa mga panimalay nga nasuban.
kag ikaw gid mag-comfort. Bisan pa man Ginoo, ikaw gid magbayaw sa imbalang kamot sa mga kauturan namon ngayhan na may mga balatian, especially infected sa COVID-19. Amon eksperyensyahan Ginoo kung daw ano ka kabudlay, daw ano ang mga anxiety, kangawa, kag bisan pa man kahadlok mabatyagan sa mga pamilya nga sa diin o Diyos infected sa sining COVID-19. Lord, I pray nga ikaw sa gihapon amo ang ila nga portion among ila dalangpan kag bisa pa man magahatag sang paglaom. Akon man ginapangamuyuan ang tanan nga mga kauturan namon nga nagamalasakit, may mga ginabatyag sa lawas. Ikaw Ginoo magpahid sang imo balaan nga kamot kag imo sila ayuhon Ginoo. Ayan sa imo kabubuton kag sa imo mga plano. Kami nagapati that you are the great healer, our best physician. Hindi lamang sa amon Ginoo nga physical body but also sa amon spiritual, emotional, mental kag bisan pa man sa amon bugos nga kabuhi. And so, oh God, amon gid kinaampo. Please, Heavenly Father, ikaw man magbulig kag ikaw man o Diyos maghalong pirmi sa amon tag sa kabuhi. Amon ini gina pangamuyo kag ginaampo sa mahal nga ngalan ni Kristo Jesus nga amon manulbos ka manuluwas. Amen. Mga utod, luyag ko karon no ang isa ka music nga Great is Thy Faithfulness. Akon ini pa play karon after sang akon nga sang aton nga pagpamalandong. Luya kita magpadayon sa sining Lamentation, no, chapter 3 verses 19 to 26. Ini nga libro ginasugid nga daw wala gid na nalista kung sino ang writer, but suno sa mga pagtuon sang mga Bible scholars, ila ini ginapahanungod sa kay Jeremiah. Bangod ang libro ni Jeremiah daw halos naga-expressar sa sang iyang mga lamentations, no, kung sa aton pa mga palambiton, mga paghinibi, no? Kag diri nagapahayag sa aton ining ginbasa tagagay na nagapakita sang God's unfailing faithfulness. Ang wala gid nagauntat, wala gabaylo, wala nga kaayos ang katutom sa aton. Siguro utod na nakasugata man ikaw sang mga trahedya, mga kalamidad, mga problema, mga unos sa kabuhi. No? And some of you have lost a loved one like us. No? And we consider this a very devastating blow for our family. And a time of crisis, no? Ang pamangkot, how will we react to God? How will we react to this situation? Paano lang aton pagtuo naapektuhan? Makapadayon pa bala kita sa gihapon, no? Well, ang libro sang Lamentations, ini siya pangalanan after sang word nga lament, ang iyang root word ni lament, which means to cry out loudly. Cry out loudly. No? So a lament is a cry out to God. And we also observe that many of the Psalms, there is a libro sang salmista sa Psalm, kadamo, there are sang mga lamentations word, mga laments, no? Mga panalambiton, mga paghilibion, mga panawag sa Diyos. And then as our portions, practically, no? Every book of prophecy, ining Lamentation is the only book of the Bible made up entirely of laments. Ining mga panalambiton, mga paghilibion, no? And let us take a moment, no, to mourn with Jeremiah and his people. Wala mga utod, kung basahon naton may 5 lamang ka chapters ini, no, ang libro sang Lamentations. And ining chapter 1, 2, 4, no? And also I think 5 may ara nga 22 verses, no? Ining 4 out of 5
chapter, ang 4 chapters may 22 verses lang. Only chapter 3 nga may ara siya 66 verses. But silingon mga utod, si Jeremiah nga gin-consider nga mo ang tagsulat sini, yan perti ang iya nga mga eksperyensya. Perti ang iya nga mga pag-antos, perti ang iya nga kasakit, perti ang iya paghilibion, perti siguro ang iya nga mga pag-antos. We all know, suno sa balaan nga kasulatan, no? Si Jeremiah, during his time, siya gintawag sang Ginoo agud mangin mouthpiece, no, amo ang magadala, warning, magahatag sang pagpabalik sa mga katawhan sang Israel sa Ginoo, kay sila nagpalayo daw, wala na sila, nagtalikod sila sa Ginoo. And Jeremiah continued to preach them, to proclaim God's imminent judgment and warning kung hindi sila magbalik sa Ginoo. And about 40 years, no, 40 years of preaching and reminding the people of Israel did not take a moment to consider returning to God. Muna nga si Jeremiah, perting iya hilibion, no, perting iya nga pagpanawag sa Ginoo daw, siguro daw natak-an na siya, siguro masurrender na siya, siguro mag-give up na siya, nagareklamo siya permi sa Ginoo. And so that is why inigin sulat niya, no, ining Lamentations. But you know what, may mga shipments o kung may changes, no, there is a chapter 3 na nungod sang siling kaginagin basa naton, siling sang writer, kung akon lang dumdumon, no, kung akon lang dumdumon ang mga kasakit, ang mga pagdalang-dalang ko, no, do hindi sa kabalo kun di siya makadto, no, mapait kag masubo, masakit. Nagapanumdum ako sing masunson sini kag nagapangluya ang akon espiritu. Nga utod matuod gid daw amoy ni ang aton eksperyensya subong kun aton lamang tulokon ang sitwasyon sa aton palibot, sa aton pungsod, sa aton kalibutan, sa aton lugar. Daw nagapangluya kita sa mga balita nga aton mabatian. Just imagine ini nga tuig 2021, no? Sa aton diri daw isa ini ka makabig naton ayhan bad year, mayara nga bad month, mayara nga bad week, no, because there is a Bacolod, no, there is a Bacolod kago bisan pa sa Negros Occidental, no. Hindi magdubo sa pulo kada adlaw ang nagakalamatay. Kag bangod sini nga balita, nagapanangluya kita, makabati kita nga ngaton mga kilala, ang aton mga parente nagkalamatay, no. Sa una okay lang man, no, daw daw ka normal lang man nga siyempre ang atong kabuhi diri magtaliwan manggi kita, makabati kita ang aton to parente tiya taton tiyo to nagkamatay, kino kay titigulang naman. Pero this is a different case now, kay nga man, no, a matter of days, no, a matter of weeks, ang mga kakilala, mga parente naton nagakalamatay because of this, no. Ayan, siling naton nga dako nga porsyento sang COVID, no, nga infection. And so nagahatag ini sang pagluya sa aton nga balatyagon. Makabati kita nga mga kilala naton suod, mga parente naton, no, infected sa COVID, daw ginakahadlukan, no, daw nahadlok kita subong kagang pangamuyo naton, no, sa gihapon nga sa diin ang Dios magabulig magayo kag makasurvive ta. This is also what we feel, no. Sa sulod sang isa ka bulan sa ospital ang akong mother-in-law, no. Well, siya nag-confess, no, that one time she asked the Lord, Lord, palabuta lang ko 60 years old and I am very much happy. Pero ginhatagan siya, gin-add sang Ginoo another 9 years kag siling niya
hindi na ako magpangabay mangayo liwat sa Ginoo kay ginhatagan niya, gindugangan niya lang akong kabuhi for 9 years. Walang akon nga iloy wala na kabalo nga may leukemia na siya, not until nga na COVID positive siya kagindala sa ospital kaga dito na sapwan, no? Kay tama kanubos ang iyang platelet pag admission 10 lang. Almost 15 units na sang platelet nga ginatransfuse, wala gasaka. And ang doktor nag-recommend for blood, bone marrow test and biopsy. And the result was that acute leukemia. So, hindi masaysay ang balatyagon kunyara ka, no, sa sininga nga sitwasyon. Ang duha ko ka bata, kagang ugangan ko, ang yabana, no, sang akong ugangan, si Pastor Jewel, after sang swabbing, positive sila. And then, gin-quarantine sila. Ang akong nasawa mong nagabantay. Ang balay, nabiyaan, wala, isa lang ang tao. No? Perti ka, sakit panumdumon. Daw amoy ni, siguro masubraman ang eksperyensya ni Jeremiah. Mo gani nga silingay, kung akong lang dumdumon, ang kasakit, kag ang pagdalang-dalang, tama kapait, kag tama kasubo. No? Kung ginapanumdum, kusing masunson ining mga hitabo, nagapang luya ang akong espiritu. Pero kanami isang iya nga sa verse 21, hambaladi, pero ang paglaom nagabalik, no? Ining isa lang bala kapulong ang pero may dako nga paghatag sa aton sining pagkambyo. May ara dayon nga changes, no, sa iya nga mga panalambiton. Hapang ang paglaom nagabalik kun madumduman ko ining isa ka butang, kagano ining isa ka butang. Sa verse 22, siling sang writer, ang gugma kag kaluoy sang Dios tagapadayon sa gihapon. Bag-o ka nga isang kagahon, patod ka nga isang pagbutlak sang adlaw. Ang Ginoo amo ang tanan sa akon, kagani nagalaom ako sa iya. Ang verse may ari ginatawag changes, no? It change ang mga panalambiton ni sang writer gingamit niya in yet, no? When I remember, no? And sometimes ining pulong very tiny wording yet, no, in scripture, but it matters the most, no? Tells us, ang yet tells us something can change. Yet says this old familiar reference develop into something better. The sorrows of the night can give way to joys in the morning. So, kung aton la makita after sunset, no, kung magkadto kin sa baybay, makita naton ang pagtunod sang adlaw. Pero nagabalik ang adlaw, no, nga sa di nagabutlak siya sa kabukiran. It is something like nga ma-remember naton ang Resurrection Sunday. During crucifixion on Friday, and then on Saturday silent, no? And then comes the Resurrection Sunday. So I like the famous preacher nga naghambal siya, it may be Friday, no? It may be Friday to our family. Kung silingon may mga kasubo, may mga kalisdanan, may mga paghilibion. But yet, we are promised and assured that Sunday is coming. That Sunday is coming. Jeremiah nagapanumdum sini nga sa diin siya nagasalig kag nagapati siling niya, pero nagabalik, no, ang akon kusog kag ang akong paglaom kun madumduman ko ining isa ka butang kag ining mga butang, no, siling niya, because of the Lord's great love we are not consumed. Ining word nga love kinagamit siya ini daw plural inibot silingon sa aton translation, it is a loving kindness, it is mercy. Kag ang Hebrew word sini sa aton pagpamalandong ginatawag hesed, no? It means it compasses God's love, it compasses God's grace, it compasses God's mercy, it compasses God's goodness, it compasses God's forgiveness, it compasses God's truth and compassion.
And faithfulness in all of these are wrapped up in one word, and that is love. The faithfulness, the greatness of God's love, hindi ini, no? Wala ini nagakadula ara sa gihapon, bag-o kada adlaw. Another thing is that His compassions never fail. Well, ayan kita, nagaka-failure kita sa aton nga mga promesa, but not God's compassions. God's love us, and there is nothing we can do about it, because God has great compassion on us. And then they are new every morning. Ining gugma kag katutom sang Dios bag-o kada aga. Every day is a new day of hope with God. The morning brings fresh start, a new beginning. And this verse reminds us of Psalm chapter 30 verse 5. Kaginhambal taga, weeping may stay for the night, but rejoicing comes in the morning. And that is why ining isa pag great is your faithfulness. Jeremiah gets so excited here nga naghambal siya directly to God. Our faithfulness may waver or at times, no? But we choose, like Jeremiah, to remember that God's faithfulness never wavers. God always keeps His promises. Kag salamat, because humble to Jeremiah, the Lord is my portion. Ang Diyos amo ang akon, no? Nga panulublim. Ini gingamit ning word nga portion, no? Kung balikan bala may mga assignments ang duta, mga property ning sa 12 tribes of Israel. Pero ang si Levite nga sa diin amo yang in charge sa temple, wala siya sa property nga mga duta. And so that is why ang Diyos naghambal siya, you don't need that. I'll be your portion. Here Jeremiah tells his people, you may have lost your land, you may have lost your homes, you may have lost your jobs, you may have lost your loved ones, but don't worry about it. God will be your portion. Yes, ultimately, what else do we need? Ayan, may kasakit, aton nabatyagan, bangod sang pagtaliwan sang aton mga mahal sa kabuhi. But we are assured ng Diyos, no? Amo ang aton, ang tanan para sa aton, kag gani kita maglaom sa iya. Wala na kita pangitaon pa, no? Kung ang Diyos yara sa aton. And so, siling there is a verse 25, gani, no? Ang tagsa-tagsa dapat magsalig sa iya. Gani labing maayo para sa aton ang maghulat sing mapailubon kag sa paghulat sa iya sa pagluwas sa aton. Amoy ni ang isa ayhan ka rule o kun isa ka reminder o kun isa ka challenge sa aton. Jeremiah concludes at the end of this verse, therefore I will wait for him. Magahulat kita sa iya. Mga utod, kung hambalan nato lang paghulat daw, siguro ang daw, kung isa, takan ko, kadugay man sa tuman, no? But you know what, then, no? Mas maayo, no? Sa aton paghulat, ang Diyos nagatawag sa aton nga kita magapangamuyo. Sa aton paghulat, ang Diyos nagatawag nga kita magbasa sa nga pulong. Sa aton paghulat, ang Diyos nagahatag nga kita mag-offer encouragement to others who are suffering. And while watching, while waiting, no, we have to do the last thing God gave us to do. And so maybe, no, there is a lot to do if we are faithful to doing it. Yes, mga utod, sa pagkamatuod, we all have bad days. We all have sometimes bad weeks or bad months. Yet God is still on the throne. God still loves us with His loving kindness that are all around us. Kabay pautod, nga ayhan kung naga-experiensya kita sang mas kasubo, sang paghilibion, kasakit, sang mga kagamo, problema, hindi kita malipat nga ang
kaluoy kag ang grasya sang Dios ang iya pagigugma pagpalangga sa aton nagapadayon kag wala ini nagauntat. Siguro gabatyag kita nga ginbayaan kita sang Dios, no, ara ang Dios dira, because God, the love of God is great in His faithfulness are new every morning. Mga tod, ini ang inyo abyan nga sa diin nag-experiensya man sa mga kalisdanan kag kasubo, pero ginabuslan, ginabubuan sang Ginoo ang aton tagipusoon sang isa ka assurance, encouragement, inspiration, paglaom nga sa diin kita kay balo, our loved ones are now in the safe arms of our Creator and Savior, Jesus Christ. Pamatian naton ining ambahanon, great is thy faithfulness, no, sa pagtakop naton. Great is thy faithfulness.